nga tiyempo ilabination nga may bagyo, prioridad sang Department of Education ang seguridad sa mga estudyante rason nga mayara sang cancellation sang in-person classes. Naglabot sa 1,218 tanan ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang nagsuspend sang in-person classes Setyembre 2 bangod sa epekto nga dalasang Bagyo Enteng. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sang Department of Education o DepEd Region 6, kalakip sa mga SDO nga nagsuspend sang klase amoong San Carlos City nga yara sa 65 tanan ka mga eskwelahan, 27 gikan sa Victoria City, 504 naman sa Antique, kag 222 sa Negros Occidental. Samtang 39 naman gikan sa Silay City, 70 sa Bacolod City, 14 sa Bago City, kag 190 naman sa Iloilo. Sa 66 sa Iloilo City, napulo sa Guimaras, isa sa Locarlota City, kag napulo naman sa Himamaylan City. Pahayag pa ni Escolar nga gina-shift gid lamang sa alternative delivery mode o kon ADM ang klase kag counted ini bilang official nga class days. Yari ang kabahin sang payag ni Escolar. Automatically ang aton sini nga mga learners nag-shifting ni sila sa alternative delivery mode. So kung paano ina siya, it's up to our school heads and our teachers no to implement the alternative delivery mode that is appropriate sa needs. Nahibaluan niya sa bahin sang Western Visayas may pila na kalugar nga apektado sang pagbaha kag pag-inulan. Report nagikan sa DepEd Region 6 ini si K5, Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.